Tatlo ka ROF nga may address sa Negros Occidental kag natumod nga positibo sa Omicron variant. Lunsay wala na sa probinsya suno sa LGU. Pila ka eksperto nagapati nga ang padayon nga pagsaka sang kaso sang COVID-19 sa Bacolod City kag Negros Occidental ang resulta sang Omicron variant. Inigitutukan ni Adrian Prietos. Magluwas sa 30 ka local cases sa Omicron variant nga nagdugang sa Western Visayas, may pulo pa ka mga ROF nga may address man sa riyon ang gintumod nga nagpositibo sa nasambit nga variant. Lakip na dira ang tatlo ka ROF sa Negros Occidental apang sunod sa LGU, lunsay wala na sa probinsya ang mga ini. Padayon man ang pagberipika sa DOH 6 sang apat ka mga ROF nga nalisa sa Iloilo City kag tag-isa sa probinsya sang Iloilo, Aklan kag Guimaras. Sa reports ng Provincial Incident Management Team, 316 kabagong kaso ng COVID-19 ang nalisa sa probinsya kahapon. Masobra sa 2,600 ang active cases sa probinsya. Samtang nagsaka sa 28 ka mga empleyado sa Kapitolyo Provincial ang nagpositibo man sa virus. Sa Bacolod City, malapit sa 200 kabagong kaso nalisa kahapon. Rason nga masobra na sa 1,200 ang active cases. Pagpati sa pila ka eksperto, ang padayon nga pagsaka sa mga kaso ang resulta sa Omicron variant nga hindi gilayon matumod bango sa mahina nga turnout sang samples sa ginapadala sa Philippine Genome Center. But if ever may ara, hindi naman na tumambal nga hindi imposible. Kay tiko lang tawon mo sa karakteristik sa mga kaso ta nagakalatabo this past few days, makita ta nga amo na niya ang Omicron nga nagahulag. Kag even ang Philippine Genome Center nagkumpirmar nga ang subvariant sa Omicron existing niya sa probinsya. Sunod naman kay Dr. Julius Rilon, Hospital Chief sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Mahimo magsakap ang kaso bago sa madasig nga transmission kag mataas nga daily attack rates. These numbers will continue to rise. The present numbers that you gave, the average daily attack rate, the positivity rate, and the reproduction number indicates that we haven't seen the worst yet. No? Even describe Bacolod City as like a powder keg ready to explode. Sa buong hapon, nagsapol si Governor Eugenio Jose Lacson kay Mayor Evelio Bing Lunardia ang gudisoryahan ang pag-harmonize ang travel guidelines sa mga nag-abot sa Bacolod Silay Airport. Upod, Kiril Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.